Sa number 10, may 650 ka mga free Wi-Fi sites sa ginalunsar sa bilog ng Negros Island region. 352 diri ang sa Negros Oriental, 226 sa Negros Occidental, kag 72 sa Siquijor, base sa impormasyon sa Negros Oriental page. Ini ang mas magahatag pagid sa mga komunidad sang duga nga higayon nga ginatuga sang digital connectivity. Sini lamang ginpatigan ng ceremonial launching kag acceptance sa mga free Wi-Fi sites nga mas nagapalapad pagid sang access sa internet connectivity. Gintiglawas si Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbaria ni Provincial Tourism Board Executive Director Woodrow Makiling Jr. nga nag-deliver sang message of support. Si DICT Secretary Henry Roel Aguda ang nagserbe nga keynote speaker. Yara man sa okasyon, si Negros Oriental 3rd District Representative Janice Degamo. Magluwas sa internet access ang amo nga initiative ang nagahatag man sang ligwa kag duga nga mga higayon sa patag sang edukasyon, employment, government services, entrepreneurship, communication kag innovation. Ang pagbutang sa mga free Wi-Fi sites ang nagapakita sang commitment sa pagpasiguro nga wala sang komunidad nga mabayaan sa digital world sa karon.